Patay na sang nasapuan ang isa ka lalaki sa idalom sang Taytay sa barangay Inaca, Cabanatuan. Ginkilala ang biktima kay alias Kenneth, isa ka laborer. Base sa investigasyon sa Cabanatuan Police, wala sang foul play sa insidente. Posible nga nahulog ang biktima sa wala panahuman nga Taytay rason nga napatay. Ginapahayag na kainom ang biktima, nakaagom ini sa pila sa ulo. Arestado ang 21 anyos nga virtual assistant nga si alias Joe sa drug buy bust operation sa Barangay 12, Bacolod City. Na-recover sa subject ang suspected shabu nga nagabalor sang 2.3 million pesos. Base sa monitoring sa kapulisan, nagabaligay ini sang illegal nga droga sa Barangay 12 kag kaiping nga mga lugar. Nakuhaan sa masobra 2.3 million pesos nga balor sa suspected shabu ang 27 anyos nga si alias Ray sa Barangay 1, San Carlos City, Negros Occidental. Suno sa kapulisan, ginahimo lang sa suspect nga front ang iya sari-sari store sa pagbaligya sang illegal nga droga. Preso na ang mga arestado kag pareho nga nagapangatubang sang reklamo nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.